Iloilo City Veterinary Office ginaimbestigaran na kung di naghalin ng 4 ka sako nga may unod ginapayag baboy nga ginhaboy sa Dungon Creek. Ini gitutukan ni John Sala. Yara na sa advanced state of decomposition ang ginapatihan mga baboy nga nasapuan sa sulod sang 4 ka mga sako kag nagsampay sa Dungon Creek sa barangay Kalubihan, Haro. Una nga nasapuan ang 1 ka sako sang Sabado sang udto kag kahapon sang aga duga nga 3 pa ka mga sakong nakit-an sang mga residente. Ang update dito pag nakita sang akon sa sweeper, ang yung akon nga move, yung tawag ako din taga City Vet. Pag-abot sa taga City Vet, advice na kami ilubong na lang direkta kay kalaw ay nagid sang iyang baho. Suno sa City Agriculture's Office, hindi pa sa karon matumod kung baboy gidman ang sa sulod sa mga sako. Bangod nga naagnas na kag wala man examine ang mga inis ang maayo, bangod gilayon nga ginlubong sang nasapuan. Siguro mga sobra na 1 week na kaya ko yan kaya impakiligan ng mga balaan kung baboy ginang ko ito. Ginaimbestigaran ng insidente agud gilayon nga matumod kung sa diin ini naghalin. Gina-investigar nila, no? Tanoon nila kung di nagalin kay tibalan mo kalaba sang dungon. Ang dungon nalin pa na to sa iban nga mga munisipyo, no? Kag ang mga barangays nga ara da sa dungon kadamo-damo man. Alin sa Ungka, Sambag, Dungon B, Dungon A. So, gina-investigar nila subong. Nahibaluan nga nagaangot ang Dungon Creek sa barangay Sambag, Dungon A, Cuartero, Kalubihan, L98, San Vicente sa distrito sang Haro, Magsaysay kag nabitasan sa distrito sang Lapas, lusot sa Iloilo River. Samtang nagapabilin nga ASF free ang syudad sang Iloilo suno sa City Agriculture's Office. Wala naman sang nagdugang pa sa 36 ka mga una na nga na-record nga nagkalamatay nga mga baboy sa Zone 1 Barangay Tacas, Haro. Suspected sa gyapon wala sing positive nga ESS ato. Nagapabilin man nga no entry kag exit ang mga baboy kag pork products sa nasambit nga lugar. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.